Sa number 2, ginpangunahan ni First Lady Luis Liza Araneta Marcos ang pagpanagdag sang ikaduha nga hagna sang libre nga bugas para sa kapin 2,000 ka mga senior citizens sa Bacolod City Biyernes sang aga. Ini ang kabahin sang bawat bayan makikinabang program sang gobyerno nasyonal nga nagahatag sang napulo ka kilo nga bugas sa mga nagaedad 65 pataas nga wala sang may ginabaton nga social pension. Sumugod sang Hulyo tubtub sa Disyembre, 4 ka beses nga makabaton sa napulo ka kilo nga bugas ang mga benepisyaryo. Sa iya mensahe ginsiling sang First Lady nga ini ang inisyatibo sa gobyerno agud masiguro nga ang tagsa ka pamilya may ginakaon. Dugang sini may mga papremyo man nga gindala si Marcos para sa raffle draw. Lakip na diri ang mga rice cooker, water filters, kag television. May 38 man ka mga senior citizen ang nakabaton sang 5,000 pesos nga gift certificate gikan sa talatapan sang First Lady. Ginsiling naman ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga halos patapos na ang unang hagna sang distribution apang may pila pa ka mga senior citizen ang wala nakakuha bangod kalabanan sa ila wala makahibalo. Apisar sini nagpasiguro ang alkalde nga kutob sa may mga ngalan sa listahan makabaton gid sa napulo ka kilo nga bugas. Magapadayon ang pagpanagtag sa bugas sa kada barangay. Masobra sa 95 million pesos ang pondo nga ginpain sa gobyerno para sa kapin 36,000 ka mga kwalipikado nga benepisyaryo sa Bacolod City. Ang pag-release, we're starting today the second tranche sa paghatag sa programa sa national government. Muning pulo ka kilo nga bugas pala for senior citizens 65 and up nga wala sang social pension. So since almost tapos na kami with the first tranche, nag-start na kami with the second tranche. Alam ko na mahalaga namin magkain sa lamesa. Konting bagay lang po ito, but I hope to be able to help you the days to come. Ito ay mula sa puso para sa inyong pamilya. Maraming salamat.